Broadcasting Company sa balita. Action Radio Philippine Standard Time, 1:22. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentimos ng ubo at sipon. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamatikag. Welcome naman sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Siyempre Sabadong edisyon, ika-4 nga adlaw sa bulan sang Hulyo.
Petsa 4 na, ha? Hulyo 4 tuig 2020. Kag siyempre Sabado nga adlaw ang aton man pagpangamusta sa inyo tanan. Halin sa mga kabataan nga sa itong tag sa kapuluyan. Sa mga mama kag papa nga magluwas sa mga work from home, wala trabaho so tungod Sabado subong weekend. Upod na naman ang buos nga pamilya dira sa aton panimalay tubtub buwas nga adlaw Domingo. Ang aton pagpangamusta man sa aton mga senior citizen and of course sa kutob sa aton malabutan sa paglingaw karon nga hapon diri iya sa This Is My Life. Sigurado ta alauna 28 nakapaniyaga na dira ino. Ano naman ang aton ginsaluhan sa lamesa? Anong sudan ninyo dira? Di pa salamat siya tawing nakapaniyaga na kag satisfied sa ila sa nipanyagang iba nagtig-abgid sa kabusong. Ang iba naman naton nga mga kauturan nagatinguha pa, na ara na plastar sa lamisa dunga naman kaon. Importante is makapaniyaga kita kag hindi gid magpalipas gutom, kinanglan panyaga gid Kag sa siniyang Sabado sa nahambal man naton sa gihapon ang aton syudad sang Bacolod, Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Western Visayas, ara gihapon kita sa idalom sang community quarantine kag diri sa aton sa Metro Bacolod extended modified general community quarantine. Medyo po sa pasalamat kita diriya, hagan-hagan gawa, pero halong-halong sa gihapon, kag indi gyud magpasayang-sayang. Sa Guasang Bacolod sa probinsya naton sa Negros Occidental, makita man naton, mabatian man naton sa mga balita, especially diriya sa Action Radio Bacolod sa mga current affairs program naton, ang dalagan sa COVID-19. Hindi man manigar, no? Nga ang rason sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 diri sa atong lugar ang pagbalik diri sa aton sang aton mga LSI, ining mga locally stranded individual na halin sa Metro Manila kundi nga bahin sa Luzon, na halin sa Cebu, halin sa iban man nga lugar diri sa Visayas, kag sa Mindanao nan. Kag ang aton man mga kauturan nga mga OFW. Pero sa nahambal na naton kita nga mga pamilya ang mag-extra careful gid para iya nga masuportahan man naton kung may ara gid man sa aton pamilya nga infected sining coronavirus ngayon. Kag sa nasiling naman naton hindi lang kung pwede pa lang hindi man gid importante na ang kinahanglan naton sa gwa sang aton puluyan, mas better pahimunong na lang kamo sa balay subong nga weekend. Dira na lang kamo sadya-sadya kaon sa gwa. Pwede man kamo kakaon sa gwa sang inyo balay. Na, di ba pwede? Barbecue kamo da, sugba-sugba kamo da sa gwa kung wala man lang gaulan. Kag kung may lugar sa gwa sang inyo balay, bisan ka pulo paniliti, okay lang. Labi na kung may mga bahay kubo kamo da, or may gamay lang dira nga makagwa kamo sa inyo balay, kag makasalusalo man sa gwa sang inyo sulat, di ba? Dara sa lagwerta ninyo pwede gidya Tita Wilma. Para mang banding-banding ba nga ginatawag ba? Hindi naman naton iya malikawan kag ma-deny ang dalagan sa aton sa ni panahon sa karon ina tungod man sa ITCZ, di ba? Intertropical Convergence Zone. Kag sang habagat nga mo nagadulot sa mga pagulan-ulan, pagulugalom sa aton kalangitan. Ang aton lang gihapon pahinumdom hinay-hinay, halong-halong sa talithi, ilabi na ang mga mahuyang sang taludtod bala, sang ila sini mga baga, sang ila pulmon. Mga kabataan, kag ang aton sini mga may edad-edad na amo ginaton always ginapahanumdom kay man kabudlay kon magpangatsi kag siponon. Magtulo gani ang ilong kag hindi mapagar sa gilayon, kabalo naman kita sa aton ginahalungan, di ba tawe? Pero kung lang tawin naton sa bilog nga pungsod sa karon iya, makasiling kita record high, no? Actually sa balita tawe record high gid man nagbutang. Kay nga 1,531 COVID cases ang nadugang
karon nga adlaw sa bugos nga Pilipinas. Ina ang rason kung nga nagsobra na sa 40,000 ang infected iya sang COVID-19. Di ba to, Oo, gid iya. Amo na siya. To, kinahanglan lang gid kita ang maghalong. Ba, oo. Kay kabudlay, kid. Wala sa gihapon, nagatahaw, wala nagadutay, naganubo, kundi nagadamo lang gid. Ang mga infected sa coronavirus disease o kung amoy nang tawag nga COVID-19, diri sa aton pungsod, kag antes man mag-umpisa ang first weekend sang July, amo na ini, 1,531. Gin-confirm na sa Department of Health, kahapon sang hapon. 40,336 ang kaso sang virus sa pungsod. Masiling kita nga bagay naman nga mas banamo iya 1,531 kumpara sa gin-report man kahapon sang gobyerno, amo na ining pinakamataas nga numero. Sang bag-ong report nga COVID-19 cases sa isa lamang kaadlaw sa kasaysayan sang Pilipinas. Hamakin mo yan. Amo na mga kabataan, hindi mag-insister mga kabataan, tabala kabalugid ta, may mga rason ina sila gidya nga ila. Ay, ambot mga anak kung gani, kung ano gani, kag ano, way gi kamo balabasulon, ginikanan man gihapon. Wala gidya gihapon. Kaglantawan pag naton, ari, nagahilapit ng pagbukas ng klase, di ba? Nagahilapit ang pagbukas ng klase, pero lang tawaman ninyo ang number of enrollees, public schools, private schools, di ba? Kung lang tawin na ito sa private schools, mga 795,000 ka-enrollees hasta subong ang nakapa-enroll palang inaihambal sang DepEd. Unlike sa suno kay Education Undersecretary Nep Pumalaluan last year, nga naglabuot sa 4.3 million ang enrollees ang last school year. Tip ko lang taon ng 795,000 ang nakapa-enroll. Kuwan lang ng equivalent niya, 18.5% na dasan una ang klase next month, August 24. Pero, tungod sining pandemic nga COVID-19, ginapaabot naman sang DepEd ang mas manubo iya nga kadamuon sang enrollees this school year ho. Tawi kit sa kung lang taon na to, mga 15, di ba? Kulang sa ay ho. 15 ginapaabot mga 27 million, di ba? Base sa projection sang DepEd, mga 80% pa lang sang mga nagkapa-enroll last year ang magabalik eskwela. Inaya sa ilaman ginapatihan. 80% lamang sang nakapa-enroll last year ang makabalik sa eskwelahan. Ina sa bahin naman sang public school. Pero bisan amo ni mga kabataan naton ga excited, di ba? Sa amon klase man ginapainchindi man sa mga ginikanan, sa mga tita-titos, lola kag lolos. Pero ang excitement bala nga mabatyagan sa kabataan basta magsiling abri klase na bisan kita gani isang gagmay pa, di ba? Baw gasala na mabaklan ko bago nga bag, mabaklan ko bago nga bayo, bago nga uniform, di ba? Sapatos, paamo kana balahaw. Pero ti mga anak tungod sa pandemic, medyo pulo pasensya lang. Okay lang na tito since nga Sabado subong adlaw, relax lang kita, relax man ka mo dira. Kay ti sa subong iya basta Sabado, wala si tita gaba sa sulat or problema or magka-share man sang ila experiences sa ila sinikabuhi. Kung ano naman ang atong sinima-share sa inyo sa karon iya nga hapon. May ara kita nga sa mga, di ba, subong sa mga kabataan. Sa mga kabataan niya tawi gagmay, mga bata na iya. Sa mga kabataan, let's say sa mga 20s up, 20s, 30s, mga mag-40s, may ara na gusto iya magsipara sa ila ginikanan, di ba? So, kinahanglan kung gusto ninyo magsipara sa inyo ginikanan, nga magpangabuhi ka mga solo, may mga dapat ka mo mahibaluan. Kinahanglan hibaluon ninyo, kagtunan ninyo,
Kung bala masarangan nyo na nga magtindog sa inyo kaugalingon sa pagpangabuhi adlaw-adlaw nga wala sa luyos ang inyo ginikanan. Isa mga i-share naton sa inyo sa sininga hapon. Kag magluwas man na, last Saturday ginistoryahan naton ang party sa Iloy, subo nga maiyang Sabado istoryahan ta naman ang party sa Amay, na nagkalain-lain nga kinaiya, na kinaiya or kapinasahi sa mga amay nga hindi tala na basta-basta makita na sa iban nga amay ti amo tutuwi kiti may lain-lain man yang kinaiya may tagsa-tagsa man ka diferensya mo no. Okay, i-share man naton ina karon sa inyo iya sa sini mismo nga hapon. Kagangaton man tagsa ka horoscope bantayan pagi sa itong dagsa ka zodiac sign. Pero syempre aton ay pilaman ka mga lalantunon para sa inyo sa sini nga hapon. Never, never, never. I'd like to run away from you, but if you never found me, to Darzai, never, never, never para man sa itong sa mga young ones. Kabalog kita iya nga paborito nilang mga old songs nga makapapukaw man sang ila mga nakaligad kag madumduman kag makayumyuhom. Okay, salamat gid na. Kag alauna 41 na Action Radio Philippines Standard Time. Relax lang anay kay magabalik si Tita Wilma para man sa iton ma-share sa inyo sa karon nga hapon nga aton sa nitupiko para sa mga kabataan or ang aton anay kinaiya-iya sa mga amay tawi para naman pagkatapos sa mga amay ato naman mga kabataan. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga Ay, pasyente. malauna 47, padayon man si Tito Wilma. Ay, ito na ni Dr. Alfred Spear Mangustin T. Siyempre, nag-isahay nun nga T nga may US FDA
seal of approval. Ining 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Nami ni siya sa itong mga kauturan dira nga may migraine bala para maghagan-hagan ang pag-atake sa imo migraine o kung hindi ka pag-atakihon sa migraine gamit ikaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay nga may ikasarang ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa pagkaayos sang abnormal nga pag-function sang serotonin sa mga blood vessels naton, especially pagkadto sa aton ulo, no, mga kaugatan. Kung may malfunction dira tungod sa paggamit mo sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw, yes, ma-repair niya, kumbaga, the right term is ma-repair niya ang serotonin para nga magmangin maayo ang aton pamatyagan. Kag hindi lang ina namin man sa ginasipon sa ginaubo. Sa mga may bronchitis, sa mga may pneumonia, yes, ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay nga, ini ang may antiviral, antibacterial, kag antifungal effect sa mga may ara iya infection sa baga, kag may ara man pulmonary disease, whatever na. Dako ang mabulig sina sa inyo. Hapos lang isa katibag sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, pwede ninyo magamit tubtob 1 ka litro nga tubig. Pero ang first cup na gid siya, huluman mo anay ang 1 katibag sa sulod sang 3 tubtob 5 ka minutos antes mo imnon na. Inang makerry mo bala or matolerate mo ang kainiton sang tubig kung mag-inom ka na. And the rest na sina, pwede mo na siya mabutang sa tipat o kung dako na nga suludlan sa mainit nga tubig para nga makainom ang tanan nga miyembro sang aton pamilya, mabinipisyuhan man sila. Tandaan lang aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mabakalina sa mga butika dira sa inyo man tag sa kalugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, ara available sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa tanan man nga The Generics Pharmacy, diri sa downtown area sa Dalan Lozoriaga, ara sa Consuelo Drugs, sa sulod sang Consuelo Supermarket, kag sa Mandalagan ara sa Country Mart Supermarket. Okay. So, andi ko ni malipat pala tawe. Sa nagapamangkot sang nami nga habon, nga pampagwapa, pampaputi, pampakinis, kag pampalumok sang ila sa skin. Ang ato naman, Celebrity Kojic Soap. Kaya ang Celebrity Kojic Soap, ang may kojic acid nga ini-accepted worldwide na iya nga klase sang whitening ingredient para nga maghamis, magputi, kag mangin makinis ang imo sa skin, hindi lamang sa guya, kundi ang bugos mo gid nga lawas. Mapus lang ang paggamit, ana. Habunan ang imo guya, bugos nga lawas, ay pabilin mo sa sulod sang 2 tub 3 ka minutos, pero unahon mo gid sa pagbunlaw ang guya, kay kabalo naman kamo nga ang aton sa ni face amo ang may pinaka-sensitive skin, di ba? Yes, Tita Wilma. Problema mong imo pinalian sang punggod sa guya, mga pikas-pikas, ang may mga wrinkles, ilabi na ko naga-age, ikaw naga-edad, ikaw, di ba? Pahugot ini sang imo skin para younger looking ikaw. Mga itom-itom sa siko, sa tuhod. Sa inyo bukong-bukong sa tiil, kung magpungko ka mo nga nag-cross ang inyo nga legs na. Sa inyo underarm, kung hindi pa ka mo satisfied. Sa inyo siniilok na gusto nyo gid mahamis nga pareho gid sa inyo skin, try mo gid kagamit kagid sa Celebrity Kojic Soap. Inabawakal man sa mga butika ka mga tsindan dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Diriya sa mga butika sa tubangan sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag diri man sa Kiliner. If not, diri sa idalom sa Action Radio sa Jack's Marketing kay Miss Eva Sangco. Pwede mo man mabakal ang Celebrity Kojic Soap, Panyawan Liniment, kag Panyawan Herbal Capsule, kag ara man sa Sincere Drugstore. Kadasig sa aton oras, 1:51 na Tita Wilma, daligid lang. Monitor lang ang Havilio family sa Barangay Inayawan. Upod ko si Lola Gabing, Tita Angie, kag Mama nga nagapaurok-urok kid pamati sa imo mabugnaw nga tingog. Oy, tugnaw balito to Anthony Jones. Thank you, Tito Wen. God bless sa inyo mandera. Monitor lang kami di sa imo kay Yexin, kag Mark Inday Ivy Alvarez, kag Navarre family. Salamat Tita Wilma, salamat man sa imo John Acosta, kag sa inyo dira tanan nga nagaupod kay Tita We karon nga hapon. Levi Bernabe, yes, watching from airport. Hi, good afternoon. Welin Britannico watching from Murcia. Salamat man sa imo. Kay Valencia Kenneth, mayong hapon Tita Wilma.
Hello, Day. Yes, Day. Gwapa man. Mayong hapon. Happy birthday kay Papa Tonico sa Sipalay o sa Minas Sipalay. Na? Good health always pa. Love. Halin kay Nining Malokag kay Tuto Larry. Yes, Papa Tony, happy birthday. Halin man diri sa Amor. Kay Amor Malayang, hello Tito Wilma, mayong hapon. Bia Jonathan, kadamo sa ila. Miss Heaven, good afternoon, Miss We. Sa imo man. Do ka nami sa imo kanta-kanta. Gina-post na? Okay. Kay Sis J. Seniang, good afternoon, Sis We. Listen lang ko here habang nag-rest na. Okay, rest well, gid ka. Rest well. Rest well and keep safe, gid. Okay, mayong hapon, Tito Wilma. Kamusta lang sa pamilya Lalichika sa Bungahin or Bungahin. Isabella, watching from Cagayan de Oro. Karon lang balikan talang ng mga greetings naton Tito We. Kay kadtuan ani naton mga mag-share sa itong sinipalangga ng mga tagpalamatiya sa subong nga hapon. Sa karon nga hapon nga itong sinima share sa inyo among natungod sa amay ang haligis ang aton puluyan, di ba? Ang nagkalain-lain nga kinaiya ugali sa isa ka amay nga hindi man naton makitaan sa isa pagid ka amay. Kay hindi taman na matingob sa tutuod lang mo. Ang isa ka kaayos ang isa ka amay, ang kapinasa isang isa ka amay matingob lamang sa isa ka tatay, hindi, no? Kay nga ang tagsa-tagsa sa aton, ako unta man kag sa hindi, may diferensya man, di ba? Okay, Tito We. Kabalo kita, subong nga adlaw gusto ko gid nga kaysang last Saturday mga nanay itong naistoryahan ko mo. Kabalo kita nga palangga man naton tatay, may ma-react naman na akong sa aton text hotline. Tito We, why kuya kumparan sa akong tatay? Amo na siling naton. Ano man nga klase sang amay, may ara kita. Tandaan lang naton nga ang aton amay sa kalibutan isa lang, na? Magluwas sa aton amay nga tagtuga, ang aton amay sa kalibutan isa lang. Kung para sa imo good siya or bad siya, sa gihapon, tatay kag tatay ginaton siya, di ba? Kabalo kita kalabanan sa mga tatay ginapalangga, mapinalanggaon. Kay kalabanan sa mga tatay, mga masiling naton, haligis ang aton puluyan, ginarespeto ginaton, di ba? Kag mga dalayawon nga amay. Siyempre, kung mga kapinasay isang amay, let's say, anong tawag mo ya sa tatay mo? Sorry, ako ya tatay kid. Ikaw ya, may ara papa, may ara papang, di ba? May ara daddy, may ara, iban gani tatang, di ba? Oo. Tikon mayad-mayad diyang inyo pangabuhi. Daddy, ang muna bla, no? Lain-lain man naton pagtawag sa ila, lain-lain man nga term, pero sa kabuusan, isa lang ang buot silingon. Father naton sila, amay naton sila. Mayara man nga mga iloy, nga amay man sa ila sini, mga anak, or amay man sa isa kapuluyan, di ba? Okay, pero gapati man ka muna sang ginasiling madali lang niya, hapos lang mangin amay, pero kabudlay gidya magpakaamay, no? Pareho man na sa iloy. Nami nga mangin iloy, pero kabudlay nga mangin iloy. Amo ng realidad sang aton kalibutan. Kagkabalog kita nga ang amay among una nga lalaki nga nagpalangga, na? Una nga lalaki nga nagpalangga, excited nga ikaw ang makita, mahakus, kag madamo sang plano pag-abot sang panahon kung ikaw ang dako na. Tuod na mga anak, hindi. Ako ya mahambal ko ya. Tuod na, Tita Wilma. Sa mga kabataan naton or sa mga anak naton nga mga lalaki, na makasiling kita nga sila ang best buddy para sa inyo or best friend ninyo. Basta magsantuanay lang. O po ninyo sa mga hampang ninyo, kay tilalaki ka mo, kag sa inyo man mga hilimuon nga pagpakamacho, di ba? Kung pagpagwapo, kay pareho ka mo yung lalaki mo. Pero sa mga kabataan naman nga mga babay, sila inang mga maatipanon, mainang gaon nga amay, di ba la? Pero may ara naman nga, may mga gawi man sila nga sa masami, hindi man naton gusto. Sinulang walang perpekto, ara naman. Pero ang hambal na permis ang mga ginikanan, amay kag iloy mahambal na sila nga para na sa inyo kaayuhan, mga anak, di ba? Para gid na sa kaayuhan ang amon ginahimo para sa inyo. Kag matagaan man naton kung kaisa,
importansya ang aton amay, ang aton iloy, when it comes ang ila sini birthday, ang ila wedding anniversary, mag Father's Day, mag Mother's Day, di ba? Madumduman gina naton. Inapila lamang sa mga sakripisyo sang aton sini mga amay, ang pagbatiti, ang pagpaninguha, pagtrabaho tudo-tudo para si Inday kag si Tuto. Mabaklan gatas, mabaklan bayo, kag kung ano ang gusto mahatag sa kutob lamang sa masarangan. Tanan nga sakripisyo sang amay ang hindi isa ka obligasyon. Ano bang tawag be? Responsibilidad, pwede man, na? O kung masiling ba lang ang iya pagsakripisyo, ang husto nga pagrespeto nga aton paghatag sa ang aton ihatag sa ila bilang kabataan tungod sang ila pagpalangga nga ginhatag sa kinahanglan balikan ta man na, di ba? Kay kabalugi kita ya ang amay kung sa akon lang, hindi lang isa ka provider mo, di ba? Hindi lang sila good provider, hindi lang sila nga obligasyon nila ina, o kung para magpangita lamang trabaho para nga magkakwarta sila para ihatag kay nanay. Kag kinahanglan lang gid naton palanggaon man ang aton amay, no? So, ano bala titawi ang pila ka mga nami sa aton amay. Nami nga mga pamatasang sang aton amay kon mga kinaiya nila. Ang ila pagka mapinalanggaon, una-una ginaya, basta loving, na nami gidyang tatay. Ako experience ko gina sa akon amay. Makasiling ka kapin pa kung plangga-plangga ka gini tatay mo, o junior ka pa ni tatay mo. Na, di ba? Na? Oh, no man lang na iyaman. Una-una ginaiya nga kapinasahi sang maayo nga amay ang iya pagka mapinalanggaon. Kay man ang mapinalanggaon nga amay ang mapinalanggaon sa iya asawa, sa iloy sang iya mga kabataan nga makasiling kabala without any reservations, di ba? Yes, kung magpalangga ang amay. Kapin pang lolo sa mga apo. Kung ano ang iya sinipagtratar sa iya asawa, pabuton mo. Sobra pa ang pagpalangga nga mahatag niya sa iya mga kabataan. Ang tanan na nga kusog sang amay kag pagpaninguha para sa pamilya mo. Lantawa lang bala ang siling isa ka pamilya na mga ko nagapangabuhi. Lantawa kung ano ang isa ka amay. Magluwas nga siya ang haliki. Hindi lang na siling nga good provider na siya. Pero kinanglan ba hindi ba nanay no? Updanay ka muna iyan ni tatay sa pagpadako sang kabataan. Kag sa pagpabugtaw sa kabataan sa mga importante nga mga values sa kabuhi nga kinanglan matudlo naton bilang ginikanan para sa aton mga kabataan. Kay kung ano ang aton matudlo sa kabataan, sa ila pagdako nga madala nila nagapakita man kung ano kita nga klase sang ginikanan para sa ila tuod na okay. Mga amay nga mapisan, mga amay nga mga bakas nan. Ang mabakas nga amay hindi lang ya konforme nga magahulat lang mo. Kag ang mabakas nga amay responsable nga amay nagapaninguha adlaw-adlaw kag kung kaisa mabatyagan niya nga daw kulang pamangita pa na extra income no. Ngita pa na sideline nga pwede mapangitaan dugang nga income para makadugang sa kinahanglanon sang iya sini pamilya para malipay man ang iya asawa kag ang iya mga kabataan. Kag dugang man nga pagpaninguha para sa maayo nga palaabuton sang iya sini mga kabataan. Kag ang nami nga amay kabalo magdisiplina. Kay kung kaisa may ara amay huo palanggang kabataan, sige lang palangga, hatag ang gusto, wala disiplina, ang gwa hindi amo. No? Kinanglan ng amay ang ginikanan kabaluman magdisiplina sa kabataan. Wow, Diyos ko, disiplina. Sa akong guro, magtatay ko, mapinalagaon naging ko. Hindi, importante para sa mga kabataan ang alalangay, bala nga disiplina, balansi, para sa tanan. Amo na iya bala nga makita, takalabanan sa mga amay, istrikto sa iya mga kabataan, istrikto sa iya pamilya. Lalaki mo, kabalo naman tayo sa mga lalaki, di ba? One word lang na iya. Gatagring na ng dulunggan para sa mga kabataan mo, lain sa mga nanay nga ay abaw, oo, na? Sila ang permi mahambalan tabala nga may
may tough love na. May tough love. Tungod nga, hindi na iya mabalik ang desisyon sa mga amay. Ha? Kung magdisiplina, ang nanay bala pa disiplina ha, kay ang kabataan, ho lang na. May mamo pa na akong kaisa, pero kung nangamay gani, wala na ihambal, siga pa lang na sa mata, o kung laghong pa lang o igham, gasunod ang kabataan, di ba? Pero subong kabataan na muhon mo na, anong epekto nan? Hay mga anak, lain ang sang una ginman kag lain ang sa subong, pero kinahanglan lang gid, dear nanay kag tatay, hinay-hinay lang gid ang nga pagdala sa aton sini mga anak. Kag syempre ano pagititawe, mga responsable nga amay, mga dalayawon ginaiyak na. Ti paano ito yung mga irresponsable nga amay, iampo na lang kag pangamuyuan para kay Tita Wilma, hindi. Arang suporta sa asawa kag sa kabataan. Na para mapabatsyag kag mapamuklat sa iya responsibilidad ang isa ka amay nga nagapatumbaya sa iya sa labton sa pagpangabuhi. Ilabi na sa iya responsibilidad sa mga kabataan para sa maayong nga palaabuton sa mga ini. Kabalo kita nga responsable nga amay, ginagasiguro ginaiya permisang iya sini obligasyon sa mga kabataan nga mahatag niya ang kinahanglanon sa iya pamilya. Ilabi na gid kung palaabuton sang kabataan ng concern. Ilabi na gid kung edukasyon sang mga anak. Timbang ni tatay si nanay sa pagplano para sa maayo nga palaabuton sang kabataan. Timbang ni nanay si tatay sa pagplano para sa kinahanglanon sa mga kabataan. Amo na ngang amay kag iloy kinanglan may pag-isaman when it comes sa ginatawag decision making. Hindi lang yung desisyon ni tatay ang masunod, hindi lang yung desisyon ni nanay ang masunod, kinahanglan desisyon sa mag-asawa para sa ilang kabataan para wala basulay. Na. Masiling tatay ko responsable, tatay ko mapinalanggaon, tatay ko bakas, tatay ko madisiplina. That's why nga, kamo nga mga kabataan naging successful sa inyo kabuhi. Kamo nga kabataan may mga maayo nga mga pamatasan. Kamo nga mga kabataan makahibalo magrespeto sa inyo isig kapareho. Inatanan inyo na panubli, inatanan inyo nakuha tungod sang pagkaresponsable sang inyo amay, sang inyo iloy sa pagtudlo sa inyo sang mga maayo para sa inyo kaayuhan, sa inyo pagpangabuhi sa ulihi, kag siyempre inyo man mapapanubli sa inyo mga kabataan kag kaapuhan sa mga maabot nga henerasyon. Diba? Yes, Tita Wilma, alas 2:05 na ho. But anyway, okay lang na siya, Tita Wea. Na? Kay Mary's Pacheco, good afternoon, Tita Wilma. Tamyaw lang ko gali, family Pacheco, kag family Caselo, kag sa ilan ni Mama Bita, kag Papa ko Bernard, kag sa mga utod ko da gali, sila ni Badoy, kag Mutoy, Manong Joanne, kag Manang Janice, kumusta lang ko sa ila? Kay Giselle Franco, good afternoon to mga pitabaw. Inday Giselle, salamat gidira na sa may Maaw Public Market. Bawa naman da si Sir Erwin Gonzales, upo na sila nanday Coco Franco na. Kay Inaj Iwayan, hello tita, first time ko nakita. Taka Hailin, yes. Hasta sa may pangabuhi na ko, halin sang single pa siya. Okay, more power sa program mo tita. Salamat man sa imo. Mary Ann Fortaliza. Mayong hapon ga-monitor kami diri sa Serena Heights Subdivision. Tamiya ko lang ang friend ko, si Miss Leia Vidal, kag Wesna family. Salamat man. Okay. Kay Tuto Ken Alonzagay. Now, Philip Alonzagay sa Tokyo, Japan. Good afternoon. Salamat gid sa imo. Mayong hapon man. Mila Gallegos, akong batchmate sa high school. Yes, Mila, good afternoon. Salamat. Thank you gid. Salamat, Mayo. Thank you pa ni Atawe mo. Halong kagid permi. Tita We, mayong hapon monitor lang kami gapon. Thank you, more power and God bless. April Banaag. Greet ko lang Tita Wilma, si Guard, kag Ruby, nga monitor sa Lado Street. Salamat gid. Tamyaw lang di panday namon aga obra ko butuwi tambayan kapihan. Marieta Tumlo, salamat. Kamusta may? Inday Sucordi Mabildo, mayong hapon.
Non-stop. Ihada mayong hapon lang da kay Inday. Nanay, salamat sa advices mo sa iyong program. Nahidlaw man ako kay Papa Kunay. Oh, okay. Tribel, kamusta lang da kay mama mo man? Tribel Nueva Bleaches, good afternoon. Yes, kay Annalyn Arante. Manila ni sila. Mayong hapon, kamusta ka mo dahil sa COVID? Halong man ka mo dera, ha? Titawe, mahaw tasuman, ari lang kami di ka pamatya. Upod ako nasawa kagugangan, gapangapi, kagkaunsuman, di sampat gid Tribel, di ba? Dahil nakikinig kami sa imo, miss you. Okay, kami manahidlaw sa inyo pero paghalong dera. No? Joanne Salmeti Isiha, good afternoon. Tito Wilma, patamyo lang ko sa family Isiha sa barangay Gintubdan, Isabela. Kag Salmeti family sa Binalbagan. Thanks tita. Okay, good afternoon. Please greet lang sa pinakagwapa sa Zone 5 Talisay, Irene Pasculado from Randolph. Hi. Okay, mangayo kami bibulig para sa hinablos ko magwa sa hospital diri sa pagwaon magsugot promissory note. Ahay. Kag kay Miss Margie Haniva, nagaupod man sa iton karon nga hapon, relax lang anay, ha? Si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Sa Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Yes, ang aton man anay mga kauturan dira nga nagakilain sa mga matahom kag press ka nga bulak sa kun ano man nga mga okasyon o kung personal ninyo nga pagkinahanglan dala iya arrangement. Yes, pwede gid sa kun ano man nga pwede bala mapackage ang arrangements and flowers ara sa Jan and Christine Flower Stand sa likod lang gid sa Bacolod Bay Center. Kung magkanto kamo pa reclamation area, una gin nga bangga pagduluhog nyo bangga sa wala tadlong gina sang likod sang Bay Center ara dira ang Jenny and Christine Flower Stand. Pangitaan nyo lang si Christine, hindi gani si Maymay man, pero pwede man kamo magka-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. What's right or wrong? Yes, Tita Wilma. Aton man anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sang malay nga side effects sa ato ni ayong lawas. The only oxygen capsule nga nagahatag dugang supply sang oxygen para aton ma-meet ang oxygen level requirement nga kinahanglanon sang aton mga body cells para hindi sila maghuyang kay once nga maghuyang gani sila something wrong, makahatag gid ina iya sang malain nga epekto sa aton batyagon ginabalatian ang resulta. So, kinahanglan mo lang adlaw-adlaw Dr. Pinoy Squalene Capsule, ilabi na ko nagabatyag ikaw din ng dasig kabalay ka po yun. Kung makabatyag ka sang fatigue nga ginatawag, ang himuon mo lang niya adlaw-adlaw pagbugtaw mo saga, tapos mo gargle, tapos mo pangalimog, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Pero kung may ginabatyag ikaw sa imo lawas, ang nami gid bala tuod, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, 3 times a day na, kada antes magkaon. Kung may luyag pa ikaw mahibaluan, pati sa imo ginabatyag kag sa itong produkto, ari nga itong Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Kag nahamtang ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalaga. Mamakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Yes, kag pwede man mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, tanan nga The Generics Pharmacy, ara man sa Rising Pharmacy, Marix Pharmacy, St. Mary's Drugstore, Didacos Pharmacy, St. Rock's Pharmacy, kag 3JE Pharmacy. Okay, Tita Wilma. Kay BB James, yes, BB James, good afternoon. Mayong hapon dira. Kag salamat man kay mama mo Ronsky Dinoy, kay Jerome kag kay Ruming, salamat mayong hapon. Tita Wilma, please greet happy birthday para buwas July 5 kay Tita Roslyn Cabrillos Gayoba. In advance, happy birthday sa imo Roslyn. At salamat gid Maria Tumlos. Kay apo niya, no, sa iya apo nga si Angelo kag Angela, duha na ta Wilma. Okay na. Okay, kay Rosie Britannico, mayong hapon man sa imo. Rebel Nueva Bleachers, yes again, salamat gid. Alas 2:16, Action Radio Philippine Standard Time. Okay, katuay na ton Tito We, ang akon ginhatag bala kaina sa inyo nga siling ko i-share ko sa inyo ining natungod sa aton mga kabataan, mga young adults kumbaga, no? Mga kabataan naton nga gusto bala magsiparar sa pagpangabuhi na. Gusto nila, in short, Tito We, ambot silingon sina is gusto nila nga maging independent. Nga pamatudan sa ila ginikanan nga makasarang na sila
nga magtindog sa ila kaugalingon basta may trabaho ka lang, di ba? Kay ti sa karon nga panahon kadamo naging sa aton mga young working adults ang nagaplano iya nga mangin independent o kung magsiparar sang ila ilistaran sa ila ginikanan para pamatudan nga kahibalo na sila. Pero may mga ginikanan sa gyapon nga hindi na magpasugot mo Pilipino. Kabalo naman tayo sa aton nga mga ginikanan nga basta Pinoy, di bala? Ang aton nga attachment sa aton mga kabataan do kabudlaygin. Well, anyway, nami man na siya nga practice, di ba? Nami na siya nga practice tungod madamo sang matun-an ang aton anak sa ila pag siparar sa aton bilang ginikanan nga hindi mo na iya matudluan. Sa tubtob nga ara sila nagastay sa aton balay bilang mga ginikanan, di ba? Kung sila na lang mamatumato naman na lang na sila, no? Di ba mga anak? Yes, dito pero para sa inyo mga young working adults aton mga beshes, makita ninyo kung pwede man inyo na nga daan bala nga i-foresee kung ano mga challenge sa inyo kung magsiparar na kamo sa inyo ilistaran sa inyo ginikanan kinanglan matun-an mahibaluan gininyo kag matun-an ninyo ang mga bagay-bagay antes kamo magpanaog sa balay sang inyo ginikanan kag magpangabuhi nga kamo lang nga single kinanglan kabalo ka magluto, di ba? Kinanglan kabalo ka magluto, ti kon sa balay dayan anad ka na pagbugtaw mo ara na sinanay, nakaluto na sinanay sang pamahaw, preparado na yang palanyagahon kag palanyapunon, ha? Pero kung ikaw na lang isa kinanglan dapat mo inahimuon sa imo kaugalingon, ha? Kinahanglan gid. So, it's time for you nga i-train mo man ang kaugalingon mo tuon na ikaw sa pagluto. Tuon ka sa pagluto. May abilidad ka? Nami gin man bilang adult, kinahanglan mo gin nga makatuon sa pagluto para sa imo kaugalingon kay nga kung hindi ka kabalo, anong himuon mo kung magsiparar ka sa ginikanan mo, salig ka na lang sa mga inang preparar na blangadan nga food sun inito na lang, di ba, sa microwave, di ba, mga dilata hindi gani fast food na lang para pagpuli sa balay pahuway na lang ti amo nang gusto ninyo nga life mga anak kung amo na mga plano nyo hindi na lang kay nga hindi na healthy hindi na healthy para sa inyo, no? Nami man nga practice inang magsiling maging independent kamo na para damlag pa or early pa sa inyo kabuhi kabalo na kamo sa mga dapat ninyo himuon pero kinanglan tuon gid kamo nga makabalo sang tanan ang pagluto na kinanglan na bugtaw ka aga pa tigaan ka na preparar mo imo pala mahawon tapos mapahimos ka sa imo pala niya gahon di ka silingaw didto na lang ko sa ulubrahan mabakal pagkaon, di ba? Kagalain niya nga ikaw mismo nagaprepare sa imong pagkaon. Kinanglan tuon ka man sa panglaba, pagpaninlo sa inyo balay, sang imo ilistaran. Ti praktison mo na nga daan sa inyo balay, tuon ka paglimpyo, panilihig, panarapo, piod sang imo sini hiligda sang imo habol, kag hiligdaan was-was dira sang imo hiligdaan para ang mga yabok dira kag kunano pa. Kinanglan mangin responsable ikaw nga adult. Responsable nga hindi ka balaya palalapta. Kinanglan mangin organized ikaw. Kaya nga kung organized ikaw, dira sa inyo balay pa mismo upod sa imo ginikanan, once nga mag-decide ka nga mangin independent, ka magpangabuhi nga ikaw lang isa, mangin organized ka man. Kag ina makitaan man sa workplace mo kung ikaw nagatrabaho, nasa imo corner na kung paano mo i-arrange ang kaugalingon mong mga kagamitan. Kaya nga ang adulting reality nga ina makita mo kung nagasolo na ikaw sa pagpangabuhi nang siling wala si mama para magsunod sang agi ko, di ba? Para wala si mama nga magsunod sang agi ko, ilabi na ko nagadali ka. So pero kung ikaw ya anad na dasig lang na iya. Kinanglan niya, anak, mangin responsable ka. Responsable ka sa imo pagkaon, sa imo mga suluksukon, kagara subong man sila ang hapos na lang niya tawi iya ang lago subtol na niya pagkatapos iagi lang palondri lang na iya pagkatapos agyo na the next day dalon puli amo na nakahapos
sa pagpangabuhi nila subong. Ti sa mga ginikana naman ilain gid iya, no? Kinanglan hand wash gina iya mga bayo, kinanglan planchahon gina iya paagi sa plancha. Pero mga kabataan subong hindi na. Kung pwede pa lang gani nga mangin notice niyo na mga mama subong, na mga titas, mga kabataan may ara nga kung pwede pa lang maging disposable ang tanan para wala na sila himuon nila, papakahapos. Pero may ara pagidya mga kabataan nga nakatuon sa sulod sang ila panimalay. Kay nga nakita nila kung paano si nanay mag-train sang iya mga kabataan sa pagpanghimos, di ba? Halin sa kwarto sa iyang mga kagamitan personal, pakadto sa sala kung paano magpaninlo, pakadto sa kusina, kung paano manghugas sang pinggan, hugas ang kaserola, kag kung paano ang magluto. Na, kakinanglan hatagid oras sa mga palangga mo sa kabuhi in case ginman ha, kung magpangabuhi ka nga ikaw lang. Hindi siling, ba kapoy-kapoy ko bilog nga si Mana, wala na ko time magkadto pa kay mama, kay papa. No, kinahanglan, hatag kagid oras. Hindi lang para sa kaugalingon mo, kinangatagaan magid oras ang pamilya mo, kagang imo man mga friends. Pwede man na kadto ka weekend, bisitahan mo sila, tagaan mo gid sila quality time. Na kinanglan amo na siya, no? Kag syempre kung ikaw na lang isa nagapangabuhi inday o kung tuto, may mga bills ka na, may mga balayran ka na, hindi mo man paghulaton ang due dates ng bills mo. Kay kabalo naman tayo nga daan nga kita nga mga Pinoy, mahilig ta maghulat sa last minute na. Di kon mga last minute, nga kung due date na ang pila kung magbayad ka, puwerte kalawig. Di ba? Puwerte kalawig kag kung kaisa manginit ka na, kay mahingagaw ka pa, matrabaho ka, malate ka na. Pero kung may ara ka na nga na supot-supot kag naipit-ipit sa budget mo, likawan mo gyud ang due date sa pagpamayad na. So kung feeling mo preparado ikaw, kag daw kaya mo na kabalo ka na maghikot sang tanan, kabalo ka na magluto, kabalo ka na maghimos, manglaba, tanan, panghimos sa sulod sang balay, kag daw kabalo ka na mag-manage ang time mo, pwede na. Para mahibaluan mo kung paano ang magpangabuhi. Kag mahibaluan mo kung paano mo budgeto ng imo kita nga mag-igo sa sulod sang 15 days or sa sulod sang 30 days in a month, di ba? Sige, at try kung kaya, pero kung hindi, pasensya. Alas 2:24, Action Radio Philippines Standard Time. Tawi, mabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
inigamyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time sa ato na dira mga kauturan ko nagaproblema kamo sa inyo liver o kung sa inyo may natay hindi gid palikalipatan o galiun ginato ng pag-inom adlaw-adlaw sa DTX 500 capsule kay nga ina para man sa complete management sang aton sa ni liver ang DTX 500 capsule may detoxifying compound amo ining nagatinlo sa aton atay may mga active ingredients man phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation kung pagubag sang inyo sini atay kinanglan balalungan tagid na kay nga importante ina mo ng storage sa mga nutrients nga makuha naton sa aton mga ginakaon ti kun mahalitan problema nga dako. That's why nga aton gid ginarekomendar sa inyo ang pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kinahanglan stay active, healthy, and fit. Mag DTX 500 capsule. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Yes, Tita Wilma, pwede man kamo maka-order online. Kag pwede man ma-deliver mismo sa inyo puluyan. Paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kaya naman sa Kalusuganyan Facebook page. Pero ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicina. Okay, Tita Wilma. Michael Van La Chica, mayong hapon. Kamusta lang da sa pamilya La Chica sa Bungahin or Bungahin Isabela? Watching from Cagayan de Oro. Lynette, hi Tita Wilma, mayong hapon. Sa Saludaris family sa Pontevedra. Nanay Tita Nining and Jeffrey Gapamatigid Subong. God bless and stay safe. Sheng Jordan Tabukon. Ay Tita Wilma, paano, problema siya, paano mag-share sa story? Hapos lang. Di ba may Facebook account ka? Sa imo Facebook account, i-search mo lang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. May send message da, click mo lang, dira mo i-send ang imo sa story. Basahon ina ni Tita Wilma. Pasunod lang ha. Yes. Salamat, Gid. Okay, alas 2:30 na. Okay, ang aton horoscope anay. Aton horoscope para karon iya nga adlaw. Sabado, Hulyo 4, tuig 2020. Pero syempre sa tanan man nga nag-celebrate sa ila birthday today. Happy birthday. Kag happy wedding anniversary sa mga nagasaulog sang ila wedding anniversary. Sa liwat kay Tatay Tony, dira sa may Minasipalay, happy birthday halin kay Nining Malukag kay Todo Larry Fuentes sa imo kag halin man sa amo diri sa Action Radio. Happy birthday Tatay Tony. Yes. Kamusta lang da sa imo pa mo kanya mala. Kag sa mga mag-asawa naman, nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, yes, stay healthy man kag kabay pa nga magapadayon ang maayong relasyon bilang mag-asawa magpakabakod pagit sa mga pagtilaw pa mo. Kag stay safe. Yes, tawe. Cancer. Ang mga Cancer natawo Hulyo 22 tubtob Hulyo 22.
Ang inyo horoscope Cancer, nagasiling kinahanglan mo disiplina sa kaugalingon mo. Kay nga karon nga adlaw, mainit ikaw sa ginatawag nga gugma. Tundaan mo gid sang maayo kag pamansaron mo gid sang maayo Cancer ang mga bagay-bagay antes man ikaw magdesisyon. Indi ka gid magpadali-dali. Kag posible karon nga adlaw makabaton ikaw sang balita nga igakalipay mo gid. 4, 5, 18, 32 kag 42 ang mga masuwerte mo nga numero. Ocean blue is your lucky color. Leo, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22. Ang mga Leo naman ba, hindi ka magpasingit karon nga adlaw ay? Hindi ka man magpasingit karon nga adlaw o kung hindi ka man magmangin emotional, kay nga karon nga adlaw tambakan ikaw sang trabaho. So instead, himuon mo, ipakita mo ang imo maayo nga abilidad. Nga maayo ka magtrabaho, okay? Mga maswerte mo man nga numero 5, 7, 13, 18, kag 31, lucky color tangerine. Ang mga Virgo naman, ang mga Virgo, may nataw Agosto 23, Tubtob, Setyembre 23. Virgo, pamati, bisan masakit sa balatyagon mo, kinahanglan pakigbatuan mo gid ang gusto mo baklon kay nga kulang ka sa kwarta, Alang-alang mabugag ka bulawa. Ay, sorry. Aga-alang mabugag ka kwarta kung wala ka inubuga, ha? Kinahanglan unahon mo lang anay ang mga importante nga kinahanglanon mo. 3, 18, 19, 33, kag 42 ang mga masuwati mo nga numero. Yellow is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, Tubtob, Oktubre 23. Yes, Libra. Karon nga adlaw bagay gid sa imo sa pakigupod sa iban mo da pamilya, friends mo man o whatever para nga mag-enjoy. So kung may mabaton man ikaw nga imbitasyon, batuna hindi pagpaligara, pero i-observe mo gid ang health protocols nga ginapatuman sa aton. Face mask, social distancing, kinanglan may balon kang alcohol, hindi gani wet wipes, kinahanglan mo na, Libra? Okay, maswerte mo mga numero 9, 13, 22, 37, kag 38. Lucky color, maroon. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio ni taong Oktubre 22, Tubtob, Nobyembre 22. Wow! Likawan mo gid nga mag-init man ang ulo mo karon nga adlaw Scorpio. Kinahanglan mo karon nga adlaw kalmado ikaw. Kinahanglan cool ka lang. Kay nga puno sang kamandag ang ikog sang Scorpio karon nga adlaw. Buot bala silingon Scorpio, jutay lang nga tikdol, galupok ikaw. Di kinahanglan self-control. Relax, ha? 4, 10, 24, 33, kag 40 mga masuwerte mo nga numero. Your lucky color is scarlet. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na taon Nobyembre 23, Tubtob, Disyembre 21. Yes, Sagittarian. At tubanga, sang may bugos nga kabakod, kag sabta ang imo responsibilidad. Siguraduhon mo lang perme nga patas ikaw kung magdesisyon. Mga masuwerte mo nga numero 2, 7, 17, 24, 27, kag 37. Imo lucky color, aquamarine. So, nabatian nato ng unang bahin sa aton man pagbasa sa mga horoscope para karon nga adlaw. Relax lang kay si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension, Vitamin D3. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam,
may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Padayon naman si Tito Wilma, yes, ang ito na ito, Zenthon Plus Gold, para sa epektibo nga food supplement nga ginapangita gineton. Ginapangita mo. Tungod nagaproblema ka sang imo mahigko nga dugo. Tandaan nyo lang mga ka-action, mga palanggan naton nga mga tagpalamati, basta mahigko gani nga itong dugo, damo, ikaw ba tiyagon sa imo lawas. Kay nga sa dugo tang blood sugar, blood cholesterol, ang uric acid, mang imo magnesium, mag-check ka bala, di ba? Magpa-laboratory test ka, dugo ang ginagawa. So, kinalaman tinluin na para wala ikaw problema sa imo ikaayong lawas. Kinahanglan mo gid permi matinlo ang imo sa need dugo. Kay kon mahigko, problema gid ikaw sa imo blood sugar, sa imo nga blood pressure, sa imo man nga cholesterol, yes, tanan na do halos dito Wilma. No, so kung ginapangita mo, very effective nga food supplement Zenthon Plus Gold. Kay ini ang mas pa nga ginpabaskog kag
ginhimo gid ini para nga mas mangin epektibo. Okay? May duga nga extracted sang amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Tandaan mo na, Xanthan Plus Gold, pwede mo na mabakal sa imong mga suki nga butika. 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Ligay Villares Archivar, liyog lang kugwit watching live sa ilan ni Lucy kag Ramona Archivar, Mary Ann Gumiri sa sang puro kawayan ng talok. Thanks Tito We from Ligay Archivar. Salamat man. Keep safe always in there, Rose. Thank you gid LG Abaring, Tito Weng, mayong hapon. Mayong hapon man sa imo, girl. Tawig-gwit ko lang happy birthday. Sinuning crit, hindi ko magets ang KR8STY Oro. Ed Hilardo ba rin? Anyway, thank you, Gid. Kag mayong hapon lang dira sa inyo, na? Kag salamat man kay Indefeli Perez, kay Gingging dira sa imo maayong hapon. Dira sa may Agora Public Market sa Mayla Carlota. Arabaw kita ay sila galing ni Manang Helen Bacaw ko. Mayong hapon, salamat lang dira. Miss Jane Candido Heldori sa imo mayong hapon gid. Bao, nag-ugtas ka gid. Nanay Pert, mayong hapon man. Kay Miss Nieves Rafal, salamat gid. Kag syempre, ara man nag-upod sa aton si Inday Princess Gustilo. Salamat kag mayong hapon lang dira sa inyo. Sadya tanaran. Okay, ang ato nabilin nga mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope sa karon nga hapon. Capricorn. Sa mga Capricorn, amoy ni sila mga natao Disyembre 22 tubto Enero 19. Ang inyo horoscope pamati. Ang trabaho nga wala ninyo natalupangdan sa mga nakaligad matapos mo karon nga adlaw. Kag ari ho para hindi ka man maghinulsol sa kuno nga bagay kinanglan, tun-an mo gid sang maayo permi ang imo dapat himuon sa pila ka mga bagay nga dapat mo himuon. Maswanti mo nga mga numero 2, 8, 12, 19, kag 27. Lucky color beige. Okay, ang nabili natin ng mga zodiac sign, relax anay ha. Relax ka mo anay, kay katuan anay naton. Action Radio! Si Action John Diaz, ang otya sa ginapatigayon nga Indignation Rally. Action John, good afternoon. Alas 2:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Okay. Action Radio! Hindi ka may rally nga ginapatigayon sa siningation mo, no? May ginapatigayon nga rally nga sa diin. Ini may angot man sa ginapasar nga anti-terrorism bill nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte kag naginisa na kalay. So nga ito na pilaman ka mga militante nga grupo o kung nga ito sa ni Yes, ara na sa atong linya. Action John. Action na will makaroon ongoing diri ang ginapatigayon nga hublag protesta sa pila ka mga progresibo nga grupo diri sa area sang atubang sa Fountain of Justice diri sa Maydalan Araneta sa mismo sang Bacolod Action. Ang pinakatiluyo diri sa grupo pila ka mga progresibo nga grupo action amo ang ila nga pagpamatok no, sa pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sining anti-terrorism bill nga nabunuan isa na karon ka lagi amo ning anti-terrorism law. So pinadiri sa mga grupo action na kita ra mga pamatan-on may araman sa religious sector and sining mga tinion ang nagatag sa mensahe at tiglawas kini isang grupo sang kilosang Mayo 1. Sa wala gid lang madugay nagkatag man sa statement ang tiglawas sang kadamay Negros Action Wilma, no? May pila pa gid sa mga progressive groups o kung mga tiglawas nila ang naka-standby kagamuman ang magatag sa ilang mensahe may angot kini ila nga ginapatigayon karon og protesta. Sige po nagbibida mo ni ang ilang pagpakamalaot no sa pagperma sining alayi o kung subong isa naka ora sa hadda nga subong isa naka reaction na uwi. Hindi ko siguro maglabot mga I think around this sila mga 30 to 40 ka mga individual nga nagpakigbahin sining huglag protesta. Diri sa atong kinakaptan
nga official press statement sang bagong alyansang magkabayan o kon Bayan Negros ini may angot sa ila diri no among ang content ni. So of course gyapon may kang tanan sa anti-terrorism law. According to it, ang Duterte fascist regime has ramped to the institutionalization sa iyang fascist rule sa pagpasaro siling Republic Act number 11479 or the so-called anti-terrorism law. It has gone so time when the people are ravaged by joblessness and hunger caused by its military approach. So, dapat medyo lawig-lawig pa yun. Kay mga 5 minutes pa lang pang nagsugod ining ilang hublag protesta. Ang matabo sila diri kay last time sa nagkasasilat sa isa man hublag protesta sang Independence Day, Sonwe, event sa Labor Day sa May 1, wala sila ginpanubukan sa mga kapulisan nga makalibot na makamarcha kag magkapatigayon sa programa diri sa may Fountain of Justice. Nagpakigangot kita pagod lamang kay Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Henry Viñas. And according to sa iya, depende na karon sa assessment sa mga kapulisan, labi na sa ground commander, ang station commander sa police station number 1, si Police Major Jovel Fidel, kung ano nito rin ang iladaring desisyon, kung wala ila panugutan sa gihapon ang pagpatigayon rin sa hublag protesta sa lugar or pauntaton nila no ang ginapatigayon rin hublag protesta action away. Anyway, ari naman rin police naka-on standby and ang pinadiri ka mga grupo no sa lugar. Actually, kapatamat man move ang mga kapulisan, ginapalibutan rin nila ang area, ang Fountain of Justice. Ari naman rin yung mga photographer na sa Removal Force Company o kung na BCFMC, ang mga patrol car, sang Facebook man, ari naman rin sa area. Actually, Wilma, mag-try to be dre. Pero ito na, pamatian na lang sa itong mga kaksyon. Yes, sa Pasawang News Public Affairs Program sa Radio Bacolod, ang pagpayag sa pila sa mga grupo nga nagpatambong sining hublag protesta karon nga hapon. Pero kung kita pa lang tabon, na-observe nila ang pila sa mga protocol like social distancing, nagsuksok man sila sa face mask, gamit-gamit lang sila diri sa pila sa mga karatula. Live production na Madrid area mismo sa tubang sa Fountain of Justice sa Dalan Araneta sulod sa Bacolod sa may kantanan sa hublag protesta nga ginapatigan karon hapon. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sulod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Okay, nabatian natin si Action John Diaz live. Halin dire sa Fountain of Justice. Sa diyan na pila ka mga progresibo nga grupo nagapatigayon man sa hublag protesta. Ini sa diyan ang ila kausa ang may angot man sa ila pagkontra sa pagperma ni Presidente Rodrigo Duterte sa anti-terrorism bill nga manginisa kalayi. So, it's a law na, no? So, sa dugang pagin nga mga detalye sinang rally sa karon kag dugang man nga pagpatpat angot sa anti-terrorism bill, bandayan nato nina sa pilaman ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Padayuno na nato na mga nabilin nga pagbasa sang inyo horoscope para karon nga adlaw. Di na kita to titawi. Yes, Capricorn. Sa Capricorn, sa Aquarius na Tita Wilma. Sa Aquarius nga nagahulat sa iya horoscope, sa inyo horoscope. Ini mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Yes, may reward nga nagahulat sa imo sa paghatag mo bulig sa nagakinahanglan. Inang mga pangsabad-sabad sa imo, pero ginagarit-garit ka, hindi na yung pagsapaka. Mga maswati mga numero Aquarius 3, 9, 14, 28, kag 38. Dollar green is your lucky color. Sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ang imo pagpakig-ug yun, dira sa sulod sang inyo puluyan. Bisan pa sa imo mga upod sa trabaho kung mga abyan mo man, ginapangayo, gidinasang panahon karon nga adlaw kag sang kahigayunan, Pisces. Gani tiuna para ipakita mong imo ikasarang. Mga maswati mo man nga mga numero 5, 14, 15, 33, kag 42, lucky color white. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Karon nga adlaw Aries, mangin maswerte ka sa anuman nga sa isang negosyo, kung umpisahan mo subong, may ginaplano ka, abi mo mas maayo ang imo income kung ikaw ang mangin freelancer. 9, 10, 18, 24, kag 37, imo mga maswerte nga numero, blue sapphire is your lucky color.
Kag sa mga Taurus naman Abril 20 tugto Mayo 20. Relax, magpakatawahay ka Taurus. Kinanglan timbang-timbangon mo, pulo paminsaron mo na. Sang Mayo antes ka maghambal para hindi ka magsala sang imo ihambal, kag hindi ka makasakit sa balityagon sang imo isig ka pareho. Mga maswerte mo nga numero 4, Jess 16, 28, kag 33. Pink is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign, Gemini. Yes, sa mga Gemini, ini mga manataw ya Mayo 21, Hunyo 21, likawan mo ang dawala mo gid paabot nga bisita karon nga adlaw. Kay may dala na siya nga hindi nami nga balita, na? Magkapainit lang na sang ulo mo. In short, chismis Gemini, likawin na lang na. Okay, Tita We, 5, 16, 18, 29, kag 39 ang mga maswerte mo nga numero. Jade green is your lucky color. Okay, batian tayo tuntag sa zodiac sign para mansay tuntag sa ka-horoscope para iya karon nga adlaw Sabado, Hulyo 4, tuig 2020. Tawil maginatam niya ko lang dampapa kung aga pamati gida si Jerry Vic Banyares. Pero mga kauturan, mga ka-aksyon, mga palangga kung mga tagpalamati, kung kinahanglan ninyo kwarta, kag kinahanglan ninyo mag-loan, kung ano man nga klase sang loan, inquire ka mo. Pwede gid sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede dira SSS or GSIS loan, real estate loan, car or contract loan, motorcycle loan, salary loan, whatever. Pwede lang. Basta kung ang ihatag sa inyo nga requirements na comply nyo lang, madasig. Kag madasig man ang pagproseso, kag pag-approve sa inyo loan, kag si Tita Weg hambal ginami ang ila sini pag-akomodar sa inyo. Now, pwede ka mo makabisita sa Golden Sun Finance Corporation, ara lang sa LN Agustin Drive, kag San Juan Streets, Bacolod City. Pwede man nakatawag ka mo sa telepono sa landline sa 434-8788 o kung 707-6730, pero may cellphone number man na pwede get sa 0925-708-8424. Sa outside Bacolod, may mga branches sila sa Bago City, Kabangkalan City, Silay City, kag Victoria City. May araman sa Dumaguete. Relax lang. Tawi, balik pa pagkatapos ang pilaman ka mga commercial break. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tito Wilma. Ada si Inday Gino Cesar, salamat man sa imo. Kay Jasper Nunez, Tito Wilma, mayong hapon tamyaw ko da kay Tatay Esteban Nunez. Nagapangapi. Ari nagapangapi, samtang nagapamati sa imo kabalo ka, Tito Wilma. Kung mabatian niya naganian niya yung sa radyo, grabe ginadayo ng iyakadlaw ya. Salamat, Gid. Okay, salamat, Gid. Nahay Towe. Good day, good health. Always take care and be safe. Okay, I like your haircut. Okay, tanini Fe, Campaniel, salamat sa imo ka. Mayong hapon man. Mayong hapon, ari kami nagamonitor sa imo sa Dalumpaho. Galuto kami suman. Adila Asplico, salamat gid. Tita, good afternoon, Josephine Lonot sa imo man. Ambot silingon gali ni Ed Hiladong happy birthday kay Christy Oro. Salamat gid na. Kay Teresita Cantonina pa mo kay na bala. Mayong hapon lang da tamyaw niya sila ni Melanie Coronel kagang iya mga utod sila Carlota Negros Occidental gapamati gid subong This Is My Life. Salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time in punto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
against coronavirus. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamugin ka salamat sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa Orasyo Imperata. Kag salamat gid sa inyo tanan. Dira kay Delilah Manlangit. Good afternoon. Thank you, kid. Dira man sa may Talisay Zone 5, pasensya na ha, Irina Vahas, Lina kay Randolph. Tungod si Tita Wilma wala na sang panahon, gani kita magapaalaman sa itong pagpangalagad karon yang adlaw Sabado. Para sa itong This is My Life. Pero antes mine, ang itong Bible verse for today, halin sa Proverbs chapter 20 verse 3. It says, "It is to one's honor to avoid strife, but every fool is quick to quarrel." I can't say goodbye. Madamugin nga salamat sa inyo tanan mga pinalanggan naton nga mga tagpalamati. Kag syempre, sa mga wala naton malabutan, pasensya na. So, happy weekend sa inyo and happy Sunday para buwas, happy family day sa Lunes na naman. Standby sa matawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,